Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. EYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod, weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang nga gabi. Aksyon tayo ngayong gabi sa aton mga listeners, no? Ihatag naton karon lakat sa aton nga tiyempo sininya gabi, Lunes kita karon, Abril 26, tuig 2021. Sa synopsis naton, Aksyon Bray, wala naging butang sang pag-asa, pero ari pa sa sulod sang aton PER o Philippine Area of Responsibility, si Bagyong Bising. Pero way na siya epekto ang aton nga kabug-usan nga lakat sang tiyempo mo ni northeasterly surface wind flow naga-apekto dito sa Naminhan kag Central sang Luzon. Ang maayo-ayo nga tiyempo nagapabilin nga may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan pagaupdan ini sang may naligwin nga mga pagulan ang ari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nga influensya o kung nahalinan sinisang northeasterly surface wind flow ginagdan man sang localized thunderstorms kag diri sa aton sa kabug-usan sang Western Visayas, partikularmente sa aton probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, makaagom ang kita sang maayo nga tiyempo may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan pag-aupdan lang ini sa may naligwin nga mga pagulan halin sa northeasterly surface wind flow sa gihapon kag ginaupdan man sang localized thunderstorms. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin man nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga gina-estimitar ini nga ang kataason 0.6 hasta sa 2.1 metros.
alas 11, 8 karon sa gabi ang taob naton 1.3 metro ang kadalumon. Magabalos ang hunas alas 4:54 karon sa kagahon sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si aring adlaw, magabutlak naman ni siya alas 5:28 buwas aga. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius o kon 89 hasta 38.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Ang si Bulkan Kanlaon, no? Sang 24-hour nga observation nato naka-record kita isa ka volcanic wake, no? Isa ka best nga pagtayog ang aton nga asopre, sulfur dioxide nga nabugaya sini nag-average ini 1,022 tons ini lang April 25 kagapon lang adlaw sa nagligad 737 ni karon 1,022 tonelada sining Abril lang nga adlaw kagapon. So ang ground deformation ara gyapon nga padayon ginamonitor sang aton global positioning system kag electronic thermometer dira sa Barangay Kubay. Kag amo ni mga parameters nga may indikasyon gyapon sa hydrothermal tectonic kag deep-seated nga naga-proseso dito sa kasulok-sulokan ni Bulkan Kanlaon. So DOST peoples nagapadayon in collaboration sa aton nga command center nga ara si Bulkan Kanlaon sa alert level 1 kag ang 4 km permanent danger zone padayon kay enforcer. Sa earthquake information naton why na the earthquake information wala na. Ang aton nga Aksyon Bryan nagtayo gina dito sa Midsayap Cotabato, no? Midsayap Cotabato malayo ni sa aton kay daw lain na dayang Cotabato fault wala na iya sa Sulu Trends na di sa aton ukon sa Negros Trends. Daw na register to 3.1, no? 3.1 medyo makusog-kusog. Moderate lang. So diri sa aton way ta extensive. O kon aftershock nga damage sa aton sa Negros, no? Particularmente diri sa Sor nga bahin, no? Si Palay, Hinubaan, Basay, Bayawan kag Santa Catalina. So muni lakat sa ato nga tiyempo sa kay Bulkan Kanlaon kag sa earthquake information naton sa monitoring and alert warning system sa aton opisina Aksyon Bryan. Maya kita uhay gid Sir Gan, ano? Sir Gan, salamat, mayong gabi. Okay, welcome, mayong gabi. Yes, sir. Ang aton nga mga utod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanan aring pinakaimportante gid nga panaming sa aton sirikaw galingon. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus, o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan.
Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:09 na, kung 7:09 sa aton sining pagpangalagad subong adlaw Lunes, yari na kita sa Abril 26, 2021. Bukas ng aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, web, YouTube, plus ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Bukas naman ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874. 0963-757-0874. Mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob las 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad? Mga 53 kapuloy-an aksyon na Oliver ang gintupok sang kalayo. Sinigid lamang kahaponanon dira sa area sang Singkang Airport. May nabaton ko dayon nga information aksyon Olivero. Nagalumbaanay ang nagahatag sang ayuda nga mga politiko aksyon Oliver. Muna iya, may sunog kung wala, tani ara na sila na. Salamat gid sa information di. Basahon ko lang dayon na malya, Aksyon Bryan. Good evening. Pauna-una ang mga politiko sang inughatag ayuda sa sunog dira sa may Cambodia. Dinami man gani. Karon bantayan ta na kay karon may gatindog na mga tent da, may mga ngalan isa-isa. Okay gina. Way ta man ang ginapangayo ang sunog, pero kay ti ara na gid man ina aber pag ginuwa na kamo sang inyo sining nga abilidad sa pagpanghatag sang ayuda. Aksyon Firing Line. 53 kapuloy-an, may mga baboy patukay na nga nagkaladisgrasya. Ang inisyal nga pag-imbestigar sa Bureau of Fire Protection, may naglupok nga nabatian. Ano to, nagplansya? Aksyon Firing Line. Puwerte palan kasingkal sang init, ga tagi-iti gidang init kay na, plus pagid ko ng imo sining lugar o konpuloy-an, himo sa kahoy, abe, bow! Ginlamon gintudtuod sang kalayo. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri sa Bacolod Subong kay na sang aga duha kaasod-asod nga mga nagkalamatay. Una, ining isa ka anay preso kag subong e-bike driver nga gin-riding in tandem dira sa may barangay 13. Patay giniyo. Aksyon Firing Line. Grabe no, tingnan imbestigahan pa ni subong. Kag nasundan ini, mga pilalang ka oras ang nakaligad, mga 2 ka oras lang, way gani mo. Isa iya ka konpatihan kag pamatian tang otoridad, isa ka shootout ang nagluntad sa likod sang West Negros University sa Malaspinas sa nang tawag nila da. Ang inkwentrohan ay allegedly, duha ka mga suspitsado nga nabaklan sang illegal nga droga kag miyembro sang otoridad. Aksyon Firing Line. Ang resulta, isa patay, isa pilason. Ang patay diri babayi. Ang driver at natong laki pilas sa tiil mga kaksyon kag naka-recover pa sang more or less 2.6 million pesos. Sang ginapatihan siya bo ang otoridad gikan sa mga suspitsado. Aksyon Firing Line.
Gaarak-arak kuno mo, no? Batiyaga pak. Oh, naka-exclusive interview kita kaina sang isa ka babayi nga nagapuyo malapit gid lamang sa lugar kag nagalantaw nga daw galantaw lang siya Aksyon Oliver sang shooting bla sa mga movies da. Siya grabe sir iya. Siya galing way ko kita nga may nagabalos kaya ang nakita niyang sagwa lang nagatiros lingko ba si una tiro ang sa sulod to sang salakyan. Action firing line. Check tanay karon kay paplastar tanay isa-isa with Action Alvin Grava kung ano ginang nagkalahinabo kag ang mga follow-up reports regarding sini. Action firing line. Ang pamangkot subong safe pabala kita gihapon diri sa syudad sa Bacolod sining asod nga pagpangluthang o kon luthang o kon shooting incident. Tikon way ka man ang imo sa laya kag daw ga trabaho ka man ang sang sulhay daw way kag dapat kulban. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon wala untat man nga bakbakanay sang Philippine Army kag New People's Army sang nagligad to sa hinubaan duha patay ginpalubong na lang kay way sang claimants. Kahapon o kon sang Sabado may duha naman ka mga ginaligar miyembro sang NPA didto sa banwa sang Ilog ang nagkalamatay man sining engkwentro sa militar. Oh, hulaton ta naman kung may claimants o kon ipanglubong naman ni sila nga way man pamilya. Action firing line. Ang mga balita sa probinsya, balik trabaho na si Mayor Jere Rojas sa Murcia Municipality sang Murcia. Matapos nga quarantine sa kagalingon sang pila ka semana bangod nga nagpositibo man sa COVID-19. Action firing line. Kag ang probinsya sang Negros Occidental subong nagdubo-nubo nagidman ang kaso ni COVID-19. No? Nagaamat-amat siya bi nubo pero di gyapon masaligan kinanglan mangin mahinalungon gid kita. Action firing line. Kag diri sa Bacolod, bakuna sa mga senior citizens padayon subong adlaw may ara sang ginpang bakunahan kag diri gihapon sa Bacolod mga kaaksyon. Ang Comelec i-check naton abi ini, no? I-check naton ang Comelec kay dogindagsa sa sang nagparehistro Aksyon Oliver. Action firing line. Galinyahanay halin to sa dalom sang Comelec saka diri sa area sang lapit sa police station number 1. Inayawan kasaway kay ina ang Task Force Disiplina sang Bacolod agod i-avoid ang COVID-19. Action firing line. And pagparehistro ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez daw nagasingki na ginsubong, no? Ang pagbayluhanay sa mga makahang-kahang nga mga tinaga sa magtimbang nga bahin. Pero ayawan ang kay Benitez nga mga sabat di kay porti yaga aso-aso yang agi sa mga pulahan iya sa social media mo. Action firing line. Kahapon, kundi ko magsala, kahapon si Benitez Action Oliver ara sa barangay Banago. Naga-wave-wave to siya kagala. Way lang kumusta? Wave-wave lang. Kag ang gatupad sa iya well nagalakat sa dalan, ang negosyante nga takapila naman na pierde dis Bacolod nga si Vladimir Gonzales. Action firing line. Nagpapili, Mayor, tani, subong kami naman. Tuwag yapon kabulos. Amo nang iya commercial sa una sa advert ay nga Aksyon Oliver, no? Si Sir Vladimir Gonzales na mo, ang tag-iya. Pag inkwentro yun sa una, ang iyang political ad, kumbaga political ads or whatsoever, may bata na nga may bata nga kwan inang dobitukon bla. Okay namang niwang Aksyon Oliver. But sino to bata ginamit nila? Basi okay naman to. Action firing line. Nagakuot sang salmunan. Oo nga may bugas pero gamay-gamay ang unod. Sagi kakuot ang salmunan. Tapos maghambal nga, tani, subong kami naman. Action firing line. Damo na blati wagid sila kami naman, wagid sila kabulos na. Subong nagbalik naman ting plano do mabisi alkalde sa syudad. Tiglain landi kay duway pa man patod ni si Benitez nga magpapili alkalde sa Bacolod. Action firing line. Si Mayor Bing abi mo Aksyon Oliver naglibot sini nga hapon sa Libertad Market. Action firing line. Nakibot pang kugan isling ko ay makaka-COVID ka mo ay. Pag hinay-hinay lang. Hindi gid magpa kumpiyansa kay kabudlay na may si Mayor Bing dan may edad naman. Pero galing kay gintabo man ni Mayor Bing nga nagwa siya kay na may nabakunahan na siya Aksyon Oliver sang first dose to blas ang Sinovac to. Kulukampanti gamay si Mayor Bing. Di kong gapon puro puti antong galinakat sa Banago.
Kagina, puro pulahan na naman. Action firing line. Nagsimpon pag ito sa mga karne, sang baka kag baboy, gadugo-dugo, puro pula. Action firing line. Nami, gali kung may mapagwa nga maingkwentro, gali no, kagaginuwa sila tanan-tanan, no? Do mga subay nga naghalalin sa mga bungyod, bla nga ginliswahan, bla kakwan, ginliswahan Aksyon Oliver sang mainit nga, ininit nga tubig, gaginuwa tanan-tanan. Action firing line. Pero may isa ka balita, dis Bacolod nga bulubantayan ta ini, no? Ang akon ginahulat sa Miyerkules, Aksyon Oliver, bantayan, is Aksyon Oliver, update ni sa mo. Siya mabutok di amigda. Kapag transfer ka na restro mo di Aksyon Oliver, away pa, restro na, lapit na lang. Ari di subong ang ulaay, gin mo, ulaay ng sadyang eleksyon mo. Oy si former mayor sang Murcia, Sani Coscolluela, nagparehistro sa syudad sa Bacolod sadtong 22 man. Upod sila nagdungan-dungan ni Benitez mga kaksyon. Action firing line. Oo, nagparehistro man siya. May nagapangita picture ni Mayor Bing nga naglibot sa Bacolod. Ipakita ko karon, no? Karon lang kay pabati kita ko sa inyo. Hulaton ta sa dason nga gabi, dason nga adlaw, Miyerkules, body off ko galing ba? Ara sa Action Art, siya na masalo bilog adlaw. Kon may ara sang may iduso nga resolution nga himuon duha ka distrito ang Bacolod, alams na. Action firing line. Dira lang ko anay asta. Dira lang ko anay asta. Kamo na bahala maghuna-huna da kay way pa man resolution. Daw ginahapo ko magamo na. Action firing line. Damo ko nagaluluya subong abaga liwat Aksyon Oliver. Hindi liga to nagalulupad-lupad na subong ko ga huy-huy ko ng abagan ano ni. Action firing line. Pero hulaton ta niya. Hulaton ta na. No? Kung manginupod di sila tanan dito kanami man, do Power Rangers sura nila ino, sila tanan ni Elisa. Do mo na be. Dalang ko ani hasta kung ano ining resolution nga maduha ka distrito ang Bacolod, kung matigayon ina alams na. Action firing line. Kon ang kampanya ang libot abi ni Anay Congressman Albi Benitez abi hasta lang diri sa boundary sang ano ning boundary sa Bacolod di man? Burgos Lacson lang no? Or sa may Burgos diho. Tapos hindi na siya may magpasahilabot o sa mga sumag mansilingan. Diri na siya hasta sa mga Villamonte, Mandalagan, Banago, Barangay 18, 7, mga dira lang be. Ati alams na. Action firing line. Tapos sa piyak man to nga naglibot-libot be, Congressman Greg, ati way na, impas ang kaligayahan. Action firing line. Kamo na. Ang ibang ginapalahid-lahid, pang mo na. Kagabing nanawag to sa akon ka magpanugid sina. May gabi lang na siya subong pamati ni sa subong. Action firing line. Din sila nag-meeting, guro. La City 21 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action Bryan Morden. Action firing line. Hindi ta na pagpatanga-tangaon pang publiko sa Bacolod. Kung may kinahanglan kita ibulgar ta na lang kay daw kalaway madangasagi kita ya kahangla nga ang iban nga patay na kapasurvey dan. Action firing line. Oo, ti kaluluoy man isang isa din nga natapukan may survey dan subong ya social media nga si Benitez tag 500 na, si Mayor Bing niya 90. Action firing line. Din pamangkot na nagpabor to kay Benitez taga dinasla basi taga hinubaan. Action firing line. Oh, pero do laban ko to kita Aksyon Oliver to taga Bacolod gid. Action firing line. Ti may ara ga po may nagahambal man nga anga diri na siya inkwento padalagan sa Bacolod diya nga dito man sa first district way pas lang kani kahimo sa ila to diri naman sila. Action firing line. Ting sabat sang grupo man ni Benitez ay nga magpapili ka dapat pilion mo yung kontra mo haw. Action firing line. Di Aksyon Oliver way napili aya kung gusto karon ni Duterte ya magparehistro dis Bacolod kay diri siyang papili tinga mapunggan mo na sa. Action run firing line. Dira lang tanay sa politika kung gulo ginagmay man ni hintok-hintok man ni aton na kay way man ta may ginauyatan gidi protea mo na basta may gumawa nga resolution gani nga duhaon ka distrito ang Bacolod sa Miyerkules alams na. Action firing line.
Ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon, ariyo pinangsipiran ang baba sang duwa ka mga dalagko ka mga kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga sanday Lieutenant General Antonio Palardi Jr. kag si Lorraine Badoy mga kaaksyon. Nga pinangsipiran sila, ginpahipos sila ni National Security Advisor Hermogines Espiron, ang chairman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict mga kaaksyon. Hambal ni Espiron sa paghililipos ka mga duanay. Action firing line. Ginpahipos ini sila. Ginpahipos sila sa paghatag sang mga statement. May connection ini sa community pantry. Action firing line. Kundi grabe itong wakal ni Palardi dito sa community pantry nga hambal niya ang nagahatag sirido pareho lang ni nga ang apple to bala sa kay Adan kag iba. Damo na bla. Sa ti ang apple halin sa demonyo nga ginhatag to sa kay Adan kag iba kag nangin makasal ananas la. Action firing line. Tidogin batikos gito si Palardi. Okay, doon digid among ginapanghambalya kay ang mga community pantries nga ini kusang loob iniya sa ngaton sini nga mga utod nga gusto magbulig sa mga pigado. Action firing line. Ginakta niya na sa istorya parte ka demonyo. Action firing line. Tihambal ni Espiron, siya di ka mo na maghalalambal, no? Hipos ka mo anay. Di ka mo magililintrada kanya ang ilkak mga kaksyon, amo ni dayon ang ginatake sa mga senador. Siya taton taning ilkak nga ini 19 billion pesos ang ginpain diri sa gobyerno para isuporta sa ilkak. Tapos ang ilatag pamabada daw pinagusto lang kahambal kontra sa community pantries nga ini gani sinintimos nga bulig sang tao sa mga pigado. Action firing line. Hipos lay. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa nasyonal si COVID-19 to kriyon ta subong nga gabi may ara sang 8,929 bag-o subong nga adlaw. Pero ang positive o kon ang cases sa bugos nga Pilipinas humalin nga nag-umpisa si COVID-19 1 million mga kaaksyon 6,428 na. Baw. Ang naka-recover diri 914,952 mang bag-o nga naka-recover subong nga adlaw 11,333. Kag ang aktibo 74,623. Ang patay 16,853. Action firing line. Ang parte naman niya sa vaccination, ginaduso diri ni Quezon City Representative nga mo iya si Precious Hipolito Castelo mga kaksyon. Nga kung pwede, ang DOH kag ang IETF magahimo sang home vaccination sa mga bedridden na gidlang nga mga tao na blang hindi nagid katindog kag nagahigda na lang sa katre kag delikado ini sila sa COVID-19. Action firing line. Amo ning gusto yan ni Castelo mga kaksyon nga kung pwede pa lang nationwide ang ini nga mga utod ta nga nagahigda na lang or ang iban hindi nakatakod maglakat sulungon na lang sa mga vaccinators naton, no? Ang ila sini nga mga pamilya magapadulong sa barangay kag magparehistro agod nga maturukan sang vaccine ang mga utod ta mga bedridden. Action firing line. Mayo man nga tika nga samtang ang iban pa nga balita sa nasyonal may ginaduso nga House Bill 9230 o kon gintawag nga Public Health Emergency Anti-Negligent and Corrupt Practices Act mga kaksyon. Ari nami niyo amo ning nami Aksyon Oliver nga act kumapasar sa mga opisyalis na lokal nga mga tamaran. Action firing line. Pwede pasakaan kaso kag hatagan penalidad ang mga local officials sa sining nga House Bill nga ini kon matigayon kon ini sila ang may mga negligence. May ara sang piga nga response public health emergency, piga nga response sa paghatag sang bulong, bakuna, pasilidad, disbursement sa mga pundo emergency gihapon, kag iban pa nga makinahanglanon sa publiko nga ang mga public officials tado wala gana magsapat. Action firing line. Kung ako ni pasaron ini dayon kay may ara gid sa mga lokalidad subong ati base nagapasimple lang pero diri sa aton sa Bacolod kag Negros daw nagabaka-baka maning mga tawo tagid ang mga public officials ta. Action firing line. Ang nagabaka-baka sila ya mayor and vice mayor.
governor kag vice governor. Ang mga konsehalista subong nagapalinong-linong lang ang iban. Way man sila task mo, no? Way man sila task ginhatag da, pero kung way gid man task tani voluntad ka man day or volunteer ka man da sa pag-share sang imong knowledge kung ano dapat ang mabulig kung COVID-19 ng paghahambalan. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Ang isa tadi ka texter yo, siya hindi na paguntating politika action bray, nakanami pamatian. Aksyon Firing Line. Hindi na lang pagriktahon danay kay kabalo ka may pagbaylo-baylo pamimo, no? Kita mo si Congressman Albi Benitez naghambal. Siya wala pagig kuya. Way pagig kuya ka deklara kung ang dlaganan kunis Bacolod pwede gani nga barangay kapitan sa Mandalagan eh. Aksyon Firing Line. Amo na nga hindi kita mag-una nga nagapresyum kita nga magapapili siya alkalde sa syudad sa Bacolod. Hindi man ta mag-assumer nga magpapili siya kongresista o kung ano nga posisyon diri sa Bacolod kay wala pagitiyak balo. Aksyon Firing Line. Kung nakabalo ka mo da, bitter sa imo dira. Good for you. Aksyon Firing Line. Dagang salamat yun, no? Kay nakabalo. Si Mayor Bingkay na matuhambal ko sa inyo naglibot sa Libertad Public Market. Kundi may rehabilitation na da sa market da, at tuto siya Aksyon Oliver. Kag nagapangamusta sa mga tao. Ang mga litrato karon ipalayag ko ni Kwandia diri sa ato na kay para makit-an nyo gid. Unahon ko lang ang patrol kay amo ning dapat nami dumugon subong sa mga politiko ho ang nagkalasunugan. Aksyon Firing Line. Sige pagwa nyo na lang pinutos nyo da nga ayuda for the meantime. Kay nga kaluluoy sang 53 ka mga puloy-an kag pila ayhan ka pamilya diri kay may mga renters sa dimo. May naga-rent na di may ara sang sa luhay balay nga mga pamilya. Ang nagkala-disgrasya sining sunog sining hapon. Aksyon Firing Line. Pero sang aga tiniruhay. Sa hapon ti sunog na naman. Aksyon Firing Line. Sa Don Salvador, Benedicto may ara man to sang may ginpatay man. Naghinubog. Aksyon Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon dyan, anong update may gabi? So na Bryce sining material ng patrol, live kita nag-report rin mismo sa may gym sang J.R. Torres Elementary School diri sa may barangay Singkang Airport sa San Bacolod. Ining gym nila Aksyon Bry amo ni ang pagagamiton bilang temporary shelter sa kapin 250 ka mga individual nga nasunugan diri sa area sa Purok Neptune, barangay Singkang Airport sa San Bacolod. Sining material kung nakita naton diri may mga tent na nga ginpamutang, mga most likely, mga 30 na ini ka mga tent Aksyon na Bry. May ngalan, why? Waay ngalan, pero may bayo lang ang ngalan sa mga nagapanagtag. Sige. Ang tent wala ngalan, color blue. Blue? Uy. Hindi color red. Hindi pula, hindi man puti. Pero ang kapanagtag, naka-color pula. Sige. Aksyon tayo, check tayo si Barangay Kapitan, Rosary Distrito. Kabalo ka, ang update diri, hindi gali 20 size ka mga panibalay. 53 ka mga balay ang gitupok sang kanayo. Pagkadaghan ba? Sa 53 ka ini ginabrabanta nila mga 55 ka mga pamilya o kung 250 ka mga individual ang nasunugan Aksyon na Bryan. Iayon tabi ang presensya ni Kaprosini, ngayong gabi, section dyan, section radyo, o po sa section Bryan, Kap sa Piyak Galinya. Kap, medyo subok-subok gini ang sitwasyon subong diri sa Neptune nga area, no? Yes, subok-subok gid. Section Bryan daw, subok-subok yes, sir. gid. Kaya na damo gid ang pamilya nga nasunugan. Oo. Kap, pinaka-latest yung kayo ng update, am I right? 53 gid ka mga balay? Yes, 53 ka balay, 56 ka pamilya, kag 250 ka individual. Kadamo. So, ang 250 individuals, kasi lang taon na ito, hindi ka na nagatiniran ang pamilya, may nag-board o nag-renta man, no? Oo, hindi gid. Damo, pagit kay may ara sa balay, nga tagduwa sila sa pamilya, ay ang bata nila, tag 5 kabilog, 6 kabilog, daw mo na bala. Kung lang taon ka kayo, nabisan dati kang pag-responde ka BFP, ang area, dikit-dikit, no? Yes, grabing hangin, dikit ang area. Kag medyo na-delayed man gid kay hindi ara ng fire truck, hindi kasulod. Duwa ka lagyan ang ginagyan nila. Pero mas mayo lang kay aktibo aton ng mga fire truck, nakapangitaan nila paagi ang pagsulod ng aton ng mga tubig. Dito sa area, ang that particular land is a government land. Doon ko na ito naton. Pero antes na ito ba ito, subong Kap, ano yung sitwasyon naton? May mga ginpang preparar na ang barangay
ang gobyerno lokal sa Bacolod? Yes, ari na di ang pudtak ng barangay kag sang DSSD ni Mayor Bing. Nagpadala naman di ang si President namon sa Liga ng modular 10 kag pakadto naman di ang modular 10 nga kulang ni Mayor Bing sa diarem mo. Ari naman di ang padala ni Vice Mayor nga mga banig para sa ila tululugan. Tanan gid nga pamilya may isa-isa ka banig. May nagpadala man di nga mga pagkaon. Nagprepara man din barangay tekraryo ano nga manok na nakaganon, no? Kay may ari din nagadulong nga mga bayo kay ubos gid gamit sila kinahanglan gid nila ni gamit. Grabe. Kalabanan bot sirungkap way gid may nasalbar. Kalabanan wala gid may nasalbar, ubos gid. Ang bayo panakton ibang gid nga requirements papeles. Yes, way gid oo no. Kaluluoy. So, total gid. May mga baboy pa. Ayan siya siguro pero tag isa duha ka ubos gid kanan kalabanan ubos so pigado man aw-aw nga tag duha ka appliance ubos gid. Kaya dapat ka subo ang sitwasyon nila. Pero kap subong ginatingwaan sa barangay na ma-provide ang mga basics nila nga kinahanglan. Yes, nauna gid ting shelter nila. Ginatingwaan ta gid anay nga mapaigo di sila naton. At tapos tagus ng pagkaon nila nakapanyapo naman sila tanan. Ate ang may ari sa food tax problema na kung mapaluto nila ba kung mas mayo man yung may bulig pag ila si Kong Greg pakadto naman din madala sa iyaman para sa pagkaon man, no? So pasalamat man ko bilang nga wala sang na kabuhi nga nadula. Masakit gid masanugan pero at least pasalamat sa Ginoo nga wala sa kabuhi nga nadula. Oo, ay una to naton kapkay na nagtipon sa ila sa initially sa may basketball court. Na amo nang nadesisyonan kap nga diri sila matiner hindi na lang digto. Yes, supposed to be digto. Galing pagkita namon sa area ginpamangkot naton sila hindi gid gutok gid lumpo diri gid pasalamat ko sa GR Torres Elementary School sa Restaniel nga wala nagduduwa nga ara sa balay na tuli gid para magpaulam sang classroom sang gym naton. And then diri sa area mismo nagpag-abot lagi na nag-instruct ka sa ila. Pwede mo ma-share kap anong instruction nga ginpalabot mo sa ila kap? Una gid may ginaobra kami nga mga card per family na in case may ara kayuhan nga pagtila food pack ang pangitaon lang ang ilang card kay dira naton lista sikan or ngalanan na nakabaton ka para hindi ta kulangon or magdulubli kasi kung ano mga ayuda nga matag naton may card kita nga basyan kay damo kita hindi ta matikon 250 kinahanglan ta lang isa ka representative per family. Okay, so ang card kay ni barasihan nga bot silingon ari ka diri, part ka diri. Yes, amo na ang barasihan naton. So sa tanan kap nga mga luyag magpalabot diri, ang i-coordinate sa barangay isang taon kung may card. Yes, iyanon pa ang card pero gina-prepare pa namon sa gihatag namon individual sila dungan sa mga food packs nila. Oo. So kap ang sitwasyon dira, ano man may financial assistance ining mga residente nga natunugan? Yes, tingwaan gid naton matagaan sila sang bisan pa paano nga pinasgamay nga financial assistance kag sigurado man ko nagatag man ang syudad sa aton gatag man ang kongresyonal ambag-ambag para at least makabulig sa aton nga mga nasunugan. Inang lugar ka na nasunugan ginapanagiyahan ina ka gobyerno kung private individual? Iya ina ka gobyerno. Okay. Sobrang isa hektarya ginaiya ka gobyerno. So most probably may chances pagid man nga makabalik sila kung makatugot tong balay dito. Yes, may chances nga makabalik sila Japon dira. Okay. Amo na ganito no, maayo lang gid kap wala may wala casualty. Importante ti mga balay mabalik lang man kag mapakindog liwat. Yes, so nang si amo na kinahanglan ta ginabulig man sa ila mga gamit, amo na bala pang tindog ng balay kay hindi sa mintrack diri sila man mo. Okay, wala pa tayo diya kung tubsan o di sila matinin. Yes. Ang iba na ako man nagpululi sila pamilya mo. May arak na tupad pamilya ting iba dirigid pero majority 80% arigid istonan. Kapso mo panahon uso ang community pantry. Would you encourage kap ibang guro na nagpamati bala nga may plano mo community pantry open diri kap ang inyong area? Yes. Undi nag-organize kita community pantry. Pwede naton kita kayo makaprepara community pantry. Diri sa aton diri no may mga kabataan diri basi kinahanglan nila mga diaper gatas no basi ma-provide ta kay basic need sa mga kabataan naton no gatas kinahanglan pag ito mga gatas diri sa ila kasi siyempre ang ila pagkaon gid
Bisan may ara preparasyon na barangay ang city kinanglanong kay Japon bulig. Nung kitang bulig, wala, hindi na makaya naton. Kung wala, hindi na mabulig sa gayo, gid kami. Ako ang infrastructure damage dito ka kung ikaw pala Dako, gid, light materials, pero ti damo ang apektado. because area. Dito sa area, Wala pa man okay. Amo ni nga panahon di naman kinanglan kap ka mag tinuduan na nagbinasunan. why na, sa pamintar pa, wala man sang tao ko kaya sunugon ng balaya. Not unless may ara, nag-act as so far wala man, aksidente nga tabo, wala na to sa basulay. So bang kap aring DSSB no nakatutok diri. Yes, area ang DSSD, nagabulig, plastar kung anong imuuna mo para at least. Tapos, ang slow kay damo Nakatiben ikaw emotional ka nga nag-istorya sa ila nung ginapalabot mo kap sila nga positive message abi man. Wala sang imposible, basta kita mga muyo lang kay ang Ginoo aragid naga-guide sa aton, no? Ang una lang kita minsaron ta swerte kita nga wala sang may nakuha nga kabuhi. Ikaduha, bisan ano nga problema, wala sang solusyon basta magdangop sa atong Ginoo. Kap, thank you kag gati halong ka mo diri. Ang China nag-remind kasi no ang minimum health protocol importante. Nagatagid ta di sa ilas, bas kay amo ginaanay pinaka-importante kidamo kita diri. Nan, amo gina social distancing gid. Mamas gid social distancing. May hulugasan sa likod, hindi gid magtaylo-taylo na kwarto. Kuntiin silang tent dito lang. Yes, kundi sa dito lang sila na. Kasi wallet kung ari sila dapat isundon gid ang distancing. Yes, distancing, unwashing kag amo gina wear mask gid. Aksyon, Bryan? Yes. Klarohon talang aksyon dyan ang mga tent ka nag-inabot na hindi na kay Mayor Bing Linardia, kundi iyan isang gobyerno, given ina iya nga ibulig gina isang gobyerno iya kung may kaangay sini nga hitabo. Kay basi ma-misinterpret na naman bala. Yes, aksyon, Bryan. No? Sige, Kap, thank you, Kit, no? Aksyon na, Bryan, si Barangay Kapitan Rosili Distrito. And then may mga listad sila. Ito to kung... Pilagi ka ka families aksyon dyan? Grabe, no? Pilagi ka pamilya? 53. 56 family. House na ya. Pero ang pamilya, sungintay size. 56. Bawa. Actually, may listahan. Maka mo na siyang list, ma'am, ng family. Pwede ko ma'am sa ano. Sige, pwede na picturean ang list ng family. Sige. Ma'am, Aksyon Radyo, ma'am. Inista lang, ma'am. Kailan kami inista. Okay lang. Sige. Lord, Lord, Ngalan mala na aton kay gina-idea man kita aksyon diyan aton nga makabulig banda kon sino ga pamati sa aton subong. Yes. Ari aksyon na Bryan, no? Ang kinatudlo nila nga ginalinan sang sunog amo ni ang pamilya ni Pistano. Teresa Pistano. Sa balay ni Pistano, may nagatiniranom ka mga adult, yung isa ka bata. Kay Norma Montenegro, 5 ka adult, isa ka bata. Elsa Gonzales, 2 ka mga may ulo edad-edad na. Gina Warana, 5 ka bata, 3 ka adult. Nelly Algarme, 5 ka bata, 2 ka adult. Ivy Joy Cayote, 4 ka bata, 3 ka mga ulo edad-edad na, o adult. Sharon Aborido, 2 ka adult, 1 ka bata. Cheryl Galio, 4 ka adult, 1 ka bata. Sheila May Yanong, 2 ka adult, 2 ka bata. Romeo Hermoso, 2 ka adult, 1 ka bata. Margie Agravante, 2 ka adult, 2 ka bata. Marjorie Leonidas, 2 ka adult, kagang isa ka nagabusong nga nagatinerdera, no, ako nag-share sa balay. Vicente Coberos Jr. nga may 5 ka mga adult nga nagatinerdera sa balay. DJ Ana Apilarpa, 4 ka adult, yung isa ka bata nagatinerdera sa balay. Maria Darlene Godinez, may 2 ka adult, 2 ka bata na nagatiner sa Ilabalay. Ruby Agravante, 7 ka adult, isa ka bata na nagatiner sa Ilabalay. Bryan Alvarez, 1 ka adult. Bernardine Leonidas, 3 ka mga adult. Delia Banqueran, 2 ka adult, 2 ka bata. Jose Ray Glaraga, 2 ka adult, 4 ka bata. Jesse Ray Delgado, 2 ka adult, 2 ka nagabusong, no? 2 ka bata kamay nagabusong action, Bryan. Joan Marie Guanafe, 1 ka adult na nagatinedera siya mismo. Rosalie Gomez, may 5 ka adult, may senior citizen, kag 3 ka bata. Ricarte Carmento Senior, may 2 ka adult, 2 ka bata. Myla Vilano, 1 ka adult, 4 ka bata. Jade Camento,
may duha ka adult action Bryan nga nagatiner. Eduardo Villanueva, duha ka adult, duha ka bata. Joselito Hermoso, may duha ka adult, duha ka bata kag may nagabusong. Mark Apas nga balay, may 5 ka bata, 5 ka adult. Josephine Leite, may 5 ka mga adult, 2 ka bata nga nagatiner. Hermenegildo Bilinario, 1 ka adult, kag 1 ka bata nga nagatiner sila balay. Marilyn Parle, may 2 ka adult, may 4 ka bata. Virgilio Cuervo, may 2 ka adult, 2 ka bata. Joyce Grace Disuetas, 2 ka adult. Jose Julayo Pelena, may ari di 2 ka adult nga nagatiner. Guillermo Victoriano, 2 ka adult. Lorena Aligato, 2 ka adult, 3 ka bata, kag may partially damage ang balay. Ninita Monteras, 2 ka adult, 1 ka lapsag, bagong bata, action Bryan, no? Sylvia Avancena, 4 ka adult. Annalyn Carmento, 1 ka adult, 4 ka bata. Virgie Dakal, Sam ka mga may ulo edad na, kag 1 ka bata. Jessie Suyo, 2 ka adult, 1 ka bata. Mario Agravante, 2 ka adult, 1 ka bata. Janita Obida, may 2 ka adult, 3 ka bata. Bryan Victoriano, may 6 ka adult, kag may 3 ka mga kabataan. Mary Joy Glaraga, 4 ka bata. Ricardo Maha, 1 ka bata, action Bryan. Lazar Leonares, 1 ka adult. Josephine Garsula, 3 ka adult, 1 ka bata. Joy Grace Leonidas, 2 ka adult. Mariel Barillo, 2 ka adult, kag may nag-aarkila. Ngayon si Dibriana. Roberto Victoriano, 2 ka adult, 2 ka bata. Mary Joy Glaraga, 4 ka bata. Ricardo Maha, may 1 ka adult, siya mismo gatiner. Lazar Leonares, Josephine Garsula. Jason Villo Weste, 2 ka adult. Kathleen Fernandez, 3 ka adult, 6 ka bata. Maril Barillo, kag may nag-aarkila. Kabilugan, mga houses is 56, 250 individuals. Kung sa diin, 149 diri ang may mga olo edad na kon adult, kaglapit 1 kagatos action dry ang kabataan. Sa rima tinion, nakapastara di iban sa sulod sang temporary shelter. Kay na, no, para sa mga ka-aksyon, just a recap, ang Tabu Aksyon Bray, pasado las 4 ng takna sang hapon, ang mga paburo sa lugar, kaya daw, iba nagapang laba, iba may nagapang baraha, iba ang Aksyon Bray, naganilong bayag. Gulpi Aksyon Bray, nakabati sila sang duha ka asod-asod, nga mabaskog galupok ka. Pagka pila ka minuto sa nakaligad, nakita nila Aksyon Bray, nga may nagadaba-daba na sa kilid o konpader sang isa kapulian, ngayon na ginaligan ang balay ni Pistano, Aksyon Bray. Digto, pag dinalagas sa mga pumuluyo, kibot na lang sila, nagulpin na lang naglaton ang kalayo sa kaiping ng mga puluyan. Nakapatawag sila sa rescue o kumbuli gikan sa Bureau of Protection, BFC Bacolod. O galing kaya according to pinaka residente sa lugar, kada asig lang gid maglapta ang kalayo, bangod nga himog sa light materials ang haluson ng mga puluyan. Matubig to kay na maayon kaya rescue nila ang mga kasapatan. Pero kung hindi kapitado sa distrito, ang mga panapton, requirements, segment pa, ang wala gid na salbaro sa mga pumuluyo nga ini Aksyon Bray. Ang module sa mga kabataan kay ina, bisan tunga na lang sa module, pang ginagaw pa to nila pangkalkal para lang may makuha sila. Kaya sunod sa ila, kinanglano na ipasa, buwas na adlaw. Maido nga wala na nakagwa, sitso nga ido, patay Aksyon Bray, kaya tinasunog. Dito sa lugar kay ina, may mga ang puno sang kahoy nga nagahatag sa temporaryo nga handong abi dito sa lugar upos kag nasunog gid aksyon bangod sa kataason sang ibwal sang kalayok. Wala pa nakapagwa sa opisyal nga investigasyon ang BFP Bacolod yung tingnan nato magkuhaan sa statement si Bacolod City Fire Marshal Legazpi. Tingnan nato mabalikan siya sa dili ginama madugay dito sa may BFP Bacolod para sa dugang nga update. Sige. So, for Aksyon Bray, mga pinakalang sitwasyon dari mismo sa gymnasium sa J.R. Torres Elementary School sa Barangay Singtang, Syudad sang Bacolod. Ilang temporary shelter sa Cabe 200 sa mga individual nga nasunugan dari mismo sa area sa Procnetson, Barangay Singtang Airport, Syudad sang Bacolod. Live report, ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So, nasabitan na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat Aksyon John, report gikan dira sa Barangay Singkang Airport sa nasunugan gid mismo o kon sa ilasit temporaryo na nga tulugan anay subong nga gabi. Aksyon Firing Line. So salamat sa City of Bacolod kay nagpaladala dayon sang mga tent didto kulo kwarto
kada pamilya para hindi magsililimpon kay tiho si COVID-19 da nagalantaw man sila da. Action firing line. Bisan anong nagkalahinabo da i-observe talaga ng kwan ha ang social distancing ha pari parargig kamo kay mas lala pag kon madungagan pagid problema ta against COVID-19. Ti ara sobra 50 kapuloyan baw halalong gigita mga kaaksyon. Action firing line. Zanton Plaza Balso pag ina-endorso ginaton Action firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon tinguhaan ta no iplastar isa-isa ang duha ka dalagko nga mga insidente pag kalamatay sang duha ka persona kag isa ang pilason diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Ipaplastar ta isa-isa kaaksyon Alvin Grava kung paano gibla nagluntad ini plus ang aton sini nga pag-follow up gikan mismo sa kapulisan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat gid sa pag-monitor sa aton sining nga mga utod si Ronnie Villanueva may gabi sa taga Puro Kamuti Kahoy Iska Arilia Villarias Ramos Perez family sa akon asawa na utod Manjo Arnijo Araman naga-monitor man si Christ kay Paul Javier Tanatan. Good evening idol Aksyon Bryan nya punta kasubo gid na pamahaw lang patyanay sa Bacolod man. Kasubo may salot pagid sa COVID. Maghalong bala kita, follow health protocol and God bless us all. Kuna. Liza Libuo naga-monitor sa Alcobar Kingdom sa Saudi Arabia. Bia Jonathan, good evening Aksyon Bryan. Greet ko lang Kumari Vanessa Mayo kag all members sang EFC. Salamat gid. Thank you gid. Si Sir Alex Montesa, go we zone as DJ Fire sang Phuket, Thailand. Meg maayong gabi da sa imo. Ari na update mo. Si Havilia Noy Josh, Team Kimbat watching live from Kanjakap P. Iboy Gikos, Boss Prido Randy. Oy, bag-ulan siya nakabalik man. Colonel Guile, good evening partner. Like your new look. Hehe daw wala na ni untat nga pinatsanay partner. Gani man sir. Pero tinagid. Salamat gid sir sa pag-monitor. Kag salamat gid sa pag-appreciate sa akon bago nga gupit ha. Kulang na rin ni Sir Kwan mo inang bayo ngayon uniforme sang pulis kag mag pasan ka Armalite daw PC na ko ni sir mo. Philippine Constabulary. Carmelo Garingo, himala ba nakalibot si Mayor Bing? Kita mo mahimala. Himala. Melvin Saludarios, updo naga-monitor man sa Barangay Malingin, Bago City. Elizabeth Malaka Gamala, good evening Sumbray, monitor over transistor radio. Please greet lang Joy Bures Suyod on her birthday today of Agkasa, Barangay Mandalagan. Thanks a lot, God bless us all and more power to arms. Salamat. Paul Kenneth Rojo Araman sa Talisay. Alex Montesa, District 1, compose o Barangay Bata, Banago. Di ko na lang paglawagon, sir. Kaya do kadamo, ginakuan talang anay, ginabanta-banta talang anay. Basta ang ilan nga boundary is sa Lacson Street. Doon ka magsara, no? Padalos-dos na sa Potataytay, ang District 2. Pero I doubt kung mahingagaw. Balanta na. Annabel Garcia Araman, Michael John Season, good evening, Aksyon Bryan. Monitor gid always from Chato Elias Paranaque. Greet ko lang happy birthday to Raymart Grande, sang Barangay Talok, Bago City. Thank you again. Teresita Lavadilla Araman. Rina Hikali Morden. Uy, pariente ko ini ha. Good evening, Aksyon Bryan. Pa-shout out ko sa ako, Mama Sally, kag Papa sa mga manghud ko. Always gid sila na mati nimo. Lara sila natuyay Barangay Kudkod, SCC, kada gabi lantaw kami si Modri sa Cebu. Ay, okay. Morden family. Salamat dira sa inyo ha. Kumusta mo diha sa Cebu? Okay ra mo. Susan Gonzalez Araman, Rosemary Martino, Mayang gabi Aksyon Bryan, Aksyon Radio, salamat. Hasmin Difante,
Rother Kirk Lorenzo Olmido, Aksyon Bryan, maayong gabi. Shout out Olmido family. Escalante City, always good. Aksyon Radio. Keep safe everyone. Thank you. Rocky Lina Lumawa. Good evening, Sir Bryan Morden. Aksyon Radio Bacolod. God bless. Watching from Hong Kong. Aaron Tagonera or Aaron Tagonira. Good evening, Sir Bryan. Watching from Agsilshore Farm, Argao. Greet ko lang, Migo Silverio Prahes. Rina Hikali Morden, naga-monitor. Salamat, gid. No? Si Richel Morden, Araman. Elinor Guro, Araman. Alex Montesa, Sir Gabray, covered man na ang mga official sa barangay Sir Bray, Corrupt Practices Act. Mas manami siya kung mapatuman antes 2022. Way pagin siya kay ginaduso pa lang ni siya kung mapasar niti may mga guidelines na da nga basahon naton. Si Carmelo Garingo, good evening, Sumbray. Kung hindi magbisita si Kung Albi buwas sa mga nasunugan, ti alams na gid eh. Kita mo na. Dasig sila. Bot nila dayon eh. Maayong gabi, Aksyon Bryan, ga-monitor kami sa imo programa diri sa Barangay Udyong, Moises Padilla. Upod tamyaw lang regalo family, most especially si Aksyon Percival Villamora. Tatamyaw Geraldine Regala. Sige. Marites Hisona Gatotillo. Good evening, Sumbray. Always monitor lang sa program mo. Stay safe and healthy lang. Loyas Ushel Edilin. Good evening, Sumbray. Shout out lang pamilya ko DSB. Family Ushel and Francisco. Watching from Tagaytay City. Taga Don Salvador. No? Salamat. July Derla Celestial Hongko Tixmana. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa London, UK. Ahay kaluoy man sa mga tao kapigado daan, ka-fire na sunugan pa. Or kapigado pa daan sang life na sunugan pa. Extra halong gid kamo, stay safe, God bless us all. Morden Rachel, hello Kuya Bryan, musta ka na? Kaloyan, okay lang. Kamo dira, kumusta? Burag sa kwani sila mo sa gwa sa pungsod ni. Si Rachel di ay ni. Si Rachel gali niyo. Mag-uli kay Day Rachel ang akong Paskwa ha, daghang kay kwarta na, no? Suzette Alunan, more thank you. Yeah, sige. Okay. Jovi Monares Araman, okay. Salamat sa pag appreciate Inday Rachel. Pag nag-uli ka dire, sorry ka sa ako. Rina Hikali Morden, lagi daw ate. Thank you, no? Thank you. Ba, matulo ni karong luha ko sa inyo nga duha. Edmond Ginabo, kaluluoy man sila lahat. Gani. Alex Montesa, susad, very unfortunate gid miski NGOs kag private sector dapat dira ma-meet up ang temporary sang community pantry nila miski paano makabulig man sa mga pumunuyo nga nabiktima sang sunog, Sir Bray. Tinguhaan ginada sa mga ibang nga mga utod. Julie Derla Celestial Hongko Tixman, Aksyon Bray. Good evening, Asla help kay Angel Oxin para hindi na siya mag-organize community pantry kag hindi na siya ka-bayular sang health protocol kag hindi na siya katawag media ara tanan. Gani man no? Robert Tan, disregards anay ang politics, buligay muna. Husto gina. Reyna Luna Alila Ortiz. Good evening, so Bryan. Patamya please kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. Bowser, gusto ko mag-donate old clothes namon sa mga nasunugan. Din ko pwede idulong. Much better, guro, i-direct mo to sa barangay mismo sa Singkang Airport. Hapos lang siya tultulon. Net Cabiles, Araman, wala na uson distancing sa Bacolod. Galing kiti ko nasunugan ka, duway ka nagapaminsar sina mo. Gabriel Alba Patalinhog, naga-monitor man, stay safe guru ay, no? Thank you. Janet Flores, good evening, Sumbray, monitor lang kami di program mo. God bless and stay safe always. Dads Aberia, good evening, Sumbrayan. Una gid gusto ko lang i-commend ang bag-o mo nga looks. Ang bagay gid sa imo do kadamo gid subong nagkalatabo sa Bacolod haw. Duwa gid ang tiruhay subong nga adlaw, pagkahapon may sunog pa. Maghalong gid kita tanan. We need more prayers. Amen.
Leah Younger Esquivel, good evening, Sumbray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Dennis Richard Tiburuma, good evening sir, daw kasubo-subo nga adlaw, aga katabo sa Bacolod ba? Gani. Francisco Guangco Araman, Virgil Pinda, Aksyon Bray, good evening. Monitor lang kami gihapon din si Lynn Holmes, keep safe sa Aksyon Bray ha. God bless you always. Salamat. Emma Alquila Curlstorn Araman or Curlstrom sa Sweden. Elizabeth Flores, good evening Sumbray. Kasubo gid ya sa natabo sa Singkang Airport wa gid sang gamit nga na-survive Aksyon Bray. Pati mga baboy na to klamatay. Christine Minies Villalubos Araman. Dali de la Torre Lopez ay abaw naglibot siya. Ano naka-on niya? Inakulbaan na ni siya guro Aksyon Bray. Way takbalo, no? Utay Benedicto. Good evening, Sumbrayan. Ari lang Communitor Victorina Heights, Mansilingan. Greg Justiniani Puertas. Good evening, Sumbray. Monitor Quezon City. Happy listening to the Tactical Operations Group 6th Philippine Air Force Camp Montelibano. God bless, keep safe. Salamat. Si Mirari Rilota, naga-monitor man. Wala gid tubig ya. Salamat. Ay na, anong tabo man nga Janet Flores, you look young, Sir Bry. I like your new haircut. Oh, see? Abi ko, mayo na kay Prime Water na. Doon na disgrasya pag gani. Dennis Richard Tibori Roma, sa nagligad si Mana Ran Albiran. Subong niya, Bing, libot, Bing. Peace. Jen Oy si Sir. George Gargasiran, good evening. So Bryan, yun din, nagwa na sa lungga si Mayor. May mana para makita man ang mga tao. Dali lang kay ipasa gani ko kay Sir Ilray, ipasa ko ni Blasubong para pagbalik ko karon sir ipagwa ta kadali lang ang paglagaw ni Mayor Bing Leonardia sa Kwan sa sa market mismo dinhi sa syudad sa Bacolod para makita sa Bacolod non kag Negrosanon nga nagkadto sa mga projects niya dinhi sa Bacolod mga kaaksyon ara siya ara padala ko na Aksyon Ilray ikaw na bahala diyan mag plus star 19 binakabilog Si Marilyn Dilar Olvido Sikihor, naga-monitor man sa Pahanukoy sa Fermville ni sila. De Loterio Acosta Gari, good evening. Sumbrayan, monitor from La Mesa Dam, Quezon City. Richard Deriquito Araman, Tomas De Los Reyes, Broniola, Rosalio De Los Reyes, good evening sir, watching live, De Los Reyes family. Sang Purok, San Roque, Handumanan, always gid kami gapamati simo. Thanks. Salamat man. Pilton, Lipura, Araman sa Pasay City. Salamat gid. Siga. Paki-share lang sa aton nga live and then balik ko dugay-dugay, relax lang ko para makahuay-huay man ang akon nga puwak ha. Las 8. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ginaendorso naton sa inyo ang Bryan Morden, Aksyon Firing Line. may kabilang kay Madam May Singway, nagamonitor sa aton nga pagpangalagad si Sir Alfred Sap Araman, nagamonitor sa aton sring nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? And na man dapat ginpreparahan. Oo. Kag ang iban pang mga kuana, utod naton ariyo sa text hotline. Halin sa kay 4440 nami kay may sunog kag tiruhay damo kamo i-report. Hindi gid nami actually kami sa radyo ay kami nalipay nga may tiniruhay. Kag galing kay hindi ta man na mapunggan kay kakatabo ina ti obligasyon namon nga i-inform kamo. Aksyon Firing Line. Amo nang mandate namon as fourth estate. Magambal kita fourth estate kadako sang poder namon nga mga media people to inform you nga nagapamati subong, but we are may kami enjoy nga may kaangay sini nga hitabo. I hope nga naintindihan mo. Aksyon Firing Line. Duterte wise kag smart gintaasan sweldo sa mga men with uniform para ikaw relikaw sa kudeta. Mga teacher wala kay no arm gun sila. Purti man. Aksyon Firing Line. 3923, good evening, Aksyon Bri. Tamyaw ko lang GF ko na si Christine May sang Gimaras Farm or from JR sa Carlota TY Gid. Sige. Aksyon Elves pa, preparahan ko si Aksyon Alvin Graba. Ha? Basi available na siya. Good evening, Aksyon Bri. Kaluoy gid sa nasunugan. Hangin bisubong kag tag-init. Budlay gid sitwasyon from Rising City of the South. Check attendance lang. Anong Rising City? Kamankalan. Ay, salamat. Thank you, gid, no? Sa pag-monitor. Good evening, mangkot lang ko tani. Mapailis kay daw gabok man poste. Diin pwede ka pangayo bulig. Poste sa kung sinekot, isineko, gid kabukad to na, no? Aksyon Firing Line. Aksyon Bri, may gabi. Ako kay Binitis ko. Mabuto kung was ang eleksyon. Pero di magsalig kay si Binitis, kay si Bing Panilag lang base kon sa tangkungan siya matupa. Wari tapos gid kay Bing base mga advisor lang ni Benitez mabusog pareho sa natabo kay Monico. Grabe saling niya kundi lang paso. Aksyon Firing Line. Ang buhot na magiging ko hindi niya sa Aksyon Firing Line. Before ka Aksyon Alvin Graba, pakita talang gamay Aksyon El Rhea. Ariyo, subong nga adlaw, I'm not pretty sure kung subong gini or kahapon, but the caption, kagda ang oras, mga 3 hours pa lang nakita ko, no? Si Mayor Bing Leonardia nagpadulong sa Libertad Market, kag nagbisita, nag-ocular, visit siya dito to check sa Libertad Market, kaya may porsyon na nga gina-renovate before Aksyon Oliver mo. Sa mga baligyaan, kakarne, ka mga baboy da. Kag ginulayhon niya na lang ikadto sa mga isdaan
sa mga nagabaligya da sa mga dry goods, tanan. Kita mo na. Kita nyo sa litrato da siya na. Ara si Mayor Bing Linardia. At isa ka guwa si Mayor, galing kita mo na hanggang hands up lang si Mayor, kaya hindi man pwede mga musta. Pwede ka lang tulutindog na, pwede ka man kamao to kamao. Pero laing gidya ang spirit sang kamusta Aksyon Oliver mo, no? Action firing line. Laing gidya ang connection sa nagapangamusta ka sang sa kumo to kumo lang, kamao to kamao lang. Teo, may isa ka babae nga do gusto maghakos kay Mayor Bing, tambal Mayor Bing, ops, kalma lang, walang taksa na yan, kay bawal sa COVID-19, ha? Pero kung lapit na gin man ang eleksyon, nga kinanglan ko gid buto mo, hay! Bisan baho isda, hala, hakos, may halok pa. Action firing line. Ang gahalok ko gisagapos nga pasang minamabla, bahala na, importante, mabutuhan ko ni. Action firing line. Ang yanta Aksyon Oliver mo. Kampanya. Pagkadtotos na mo, tao, hakson ka sa mga, kuha na yan mo. Pero kung kuan ka gidya, mayara ka sa tagipusokon yung pro-poor ikaw, mga hindi ka anti-pigado, ma-feel mo gidyang pagpalangga sa tao si mo, labi na gid mga butante mo, nga kinanglan kanila. Na. Pero kung ang imo pagkanto, na pro bono, malanga do si kuan ka da nga nagalagaw-lagaw, pero duway gidya amor, basta kakwa ka lang sa simpatiya sa tao. Mabatsyagan man sa tao. Action firing line. Oo. Ti subong ba si Mambal kabudang gagatindog lang sila lantaw kay Mayor Bing. Siyempre, bawal ang magpalapitanay gid. Distansya gid kiti COVID-19 mabudlay na. Suliton ta si Mayor Bing may ara sang edad-edad na ti budlay ka prone man sa iyaman mo. Why ni pili si COVID-19. Action firing line. Okay? Buwas ko lang pakita man sa inyo ang lagaw-lagaw ni 3rd District Congressman Albi Benitez. Aking chimpo ko ginaawat ko lang ni. Sa Banago naman to saya. Subong puro pulahan kita nyo da, buwas siya puro puti, ano naman. Do piriyahan, gwa isi mo pula puti lang, haboy bula na bla. Action firing line. Kung matupa ang bula mo sa blo, bukya ang gwa ya. Di may masausaw di nga blo, di na lang. Action firing line. Sige, ari na sa Aksyon Alvin Grava sa aton sininga ipasaysay taona ang sa Barangay 13 nga pagpangluthang, kag ipadalasdas na lang dayon ang sa Barangay Villamonte man, puwerteng hitabo dis Bacolod subong mo. Police reports. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Bay, may gabi burag ikaw gini karon gabi bay. Bay, good evening bay. Kaya sa ni bay. Sige, balbal. Was-was ni bay. Tira. Sa karon bay, sa karon aksyon na Bryan sa karon pasol no. Isa ka pasol ang ginasolve karon sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 1 in relation diri sa pagpatay sa isa ka e-bike driver matapos nga gintiro kay nasa nga aga sa Luzuriaga Barangay 13 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining area action na Bryan nga ining lugar nga sa diri napatay ang isa ka e-bike driver malapit lang gid no sa Purok Boulevard Barangay 13 diri sa siyudad sa Bacolod. In fact halos sa likod ng gani sa SM Aksyon na Bray ang ining lugar sa insidente sa diin naging kakibot man sang pinaka mga pumuluyo partikular sa pamilya Morales nga amo mismo ang una nga nakabati sang anom ka inasud-asud nga lupok in relation diri sa pagluthang kay Ben Bienido Helisanga 52 anyos. Kagat actually tumandok ni siya sa Barangay Singkang Airport pero temporaryo nga nagatiner sa amuman nga lugar temporaryo nga nagatiner sa Purok Boulevard Barangay 13 diri sa siyudad sa Bacolod. From the distance action na Bray gikan sa iya sining puluyan pakadto dito sa lugar sa insidente na nagapati ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 led by Police Major Ramel Saronan nga may posibilidad nga may nga nagabantay na nga sa biktima nga antes pagid lamang naglakad sa iya sining ginaarkilahan nga balay dara sa area sa
Purok Boulevard kag sa diin pila lamang ka distansya gikan sa iya sining nga puluyan nakabati sang inasod-asod. Actually anong kalupok aksyon na Bryan ang nabatian sang pila ka mga pumuluyo dito sa lugar kag diri nga nagkita sa mga pila ka mga residente nga nagahamyango na ang bangkay sang biktima sa area sang Luzuriaga may pilas malubha nga pilas sa iya nga ulo kag kamot action Bryan. Now kagina sa pag-abot man sa mga katapos ang scene of the crime operatives insigida nagpatigayon sa nga ila sining investigation anong ka mga bala sa wala pa may baluan nga kalibre sa armas ang gingamit sa perpetrator riding in tandem ang ining ang ining unidentified suspect action na Bryan. Now isa diri sa ginalantaw karon sa mga kapulisan sa posibilidad basi may kaakig ang taga-lutang ining riding in tandem rason nga ginatiro kag ginlutang kag napatay ining si Ben Bienido Helianga sa diin ang background as initial action na Bryan sa sining biktima base man sa pagpag-usisa sa mga kapulisan sa dokumento nga nakuha sa kamot abi sa victim samtang nagapaglakaton ini sa envelope action na Bryan diri nahibaluan nga ang ining biktima ang nakabag-ulang ako na nakagwa sa Iwahig Penitentiary dito sa Palawan kay ang kaso diri action na Bryan sa sining biktima homicide diin iya napatay ang iya lang man napakaisa dito sa barangay Singkang Airport pero tuig 2018 ini siya ang nakagawa sa Iwahig Penitentiary kag nagaobra na gid lamang bilang e-bike driver kagati of course nag-sideline man action na Bryan ang ining biktima. Now ginpahayag man sang hinablo sini kag base man sa pagpangusisa sa mga kapulisan dito sa hinablo sini nga si Mark Helianga nga sa diin suno man sa iya action na Bryan nang iya sini nga tiyo pa sa paglarawgay masyado kabuot humbalin sa pagguwa di sini sa prisohan o kung sa Iwahig and it just so happen nakibot na gid lamang siya sa naibaluan ang ini nga balita nga iya sini nga tiyo ang giluthang patay action na Bryan. Baling ginpatay ni pakaisaya man lang no sa napriso to siya? Come again? Ang napatay to pakaisaya man lang sa ginpriso to siya? Yes, action na Bryan. Ang iya lang man to pakaisa kay ginpamangkot man gani naton tong inablos niya ti base may kaakig ang pamilya abi. Niya hindi man kay tapos na to kag nasabihan niya for 15 years action na Bryan sa penitentiary. Ti nagbag-o na gid man kuno suno sa iya kag suno sa ligasyon nagbag-o na ang iya sining tiyo. Aksyon na Bryan ginhulamta ang interview ni aksyon na Eric Magbanwa sa kay police Major Ramel Sarona. Ang sa motive, hindi pa ginatong mapatod mo kung ano ginang motibo nga ginhiro siya patay. Pero confirm na gid nga ang victim si Bienvenido Helianga, 52 years old, taga Barangay Singkang Airport. Halin siya sa boarding house niya, diri sa may Barangay 13. Galakat na tanan ni siya kay pa Provincial Hospital. Kay may nabato man kami info nga may pilat gali siya sa ulo, gintahi. Tapos magpa-Provincial Hospital siya para ikatason ang tahi. Kaya nakalambot na siya sa amotong lugar. May nag-abot nga nakamotor, kagintiro siya. Ang sa lakitan lang na munto kaganiya sa ulo lang to, sa kamot. Pero wala pa binang ano kita suko. Ang sa nakitaan na ito naman para ang patay niya lawas ang biktima. Ang sa ulo lang ito ang nakitaan naman. Kay hindi lang ka isa ka busy sa gitiro. Namo, kama lang ginitigarang din naman. Kung nga amagod ka-active sa iya ang mga suspect. Pero may nakuha kami ng informasyon nga aga pa lang daw, may duha daw katao kahulat sa iya sa kuha sa iya boarding house. Amo na ang amon karon gin-investigaran nga posible ginsundan siya. May kaso ni siya nga homicide na priso ni siya sa Iwahig Pinalpan sa Palawan. Then sang 2018 nakagawa ni siya. Tapos ang last year nag-board ni siya diri sa may Barangay 13. Pero taga Singkang Airport gid ni siya. So ang iya ginpatay sir, iya man ang pakaisa? Yes, parente man ang pakaisa niya. Aksyon na Bryan
tingog ni Police Major Ramil Sarona sa interview ni Aksyon na Eric Magbanwa. Teknot Aksyon na break atong ginbuhian nga tinaga ni Major Sarona nga magapadulong ini sa Regional Hospital kay man mapakwanto daw pakakasbalantay sa ulo niya dampi. Kayang base man sa pagpahayag sang iya siningay na blos nga sang nagligad nga si Mana ay ni siya ang ginpulihan kastigo. Ang ini nga biktima rason nga napilasan man ini sa ulo Aksyon na Bryan. Okay, kay kun ang tawad mo kun ang mga atong ginpatay nga pakaisa niya 2018 pa siya naggwa almost manog 3 years na gani siya tiduway naging mamay natabo sa iya Aksyon Alvin kung i-base na dito sa iyang kaso abi no? Yes, Aksyon na Bryan. Amo ni karon gani ang ginalantaw man sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 1 nga it would be a big puzzle para sa ila para ibaluon ang ining nga motibo sa pagpatay diri kay way man kontra o ang naibaluan gid lamang nga nakastiguhan sa tun tinalikdan nga si Mana ang ining nga biktima. Ang manner abi wala man suno diri sa mga kapulisan nga wala pa sila sa may nakita nga isa ka patod kag madbaskog nga motibo nga gid patay ining biktima sang riding in tandem. Anyway, suno siya nga ongoing pa man ang investigation sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 1. Okay, ato nagkastigo sa iya mo tong nami gid pangitaon man or base naga-monitor sila subong kung way gid man sila sang kailabtanan sini pwede sila dayon niya makasungka sang kaugalingon nila i-lodge na kaugalingon nila sa kapulisan sa police station number 1. Kabalo ka subong Aksyon Alvin ang skema blang motor riding suspect blang ginahimo ang iban diri ginasakyan na lang ni nila sa kakatabo mambla sa mga iban nga lugar blang once nga mag riding in tandem, ikaw ang suspect. Kung isa ginatudlo mo ya, inang otoridad o kung ano nga sistema, Aksyon Alvin mo. Correct, Aksyon Alvin. Amo ni ang ginalantaw man karon sa mga kapulisan. So, mas maayo gid man gani kung maka-cooperate man ining nagkastigo sa iya nagligad si Mana. Para paano iya nga maka-coordinate sila sa mga kapulisan para paano hilway o tinulo ang ila sini nga pangalan. And it just so happened riding in tandem so posible may iban pang tawo nga posible na akig sa sini nga biktima Aksyon. Kaluluoy lang kung kisagi diyang aton sini kapulisan kay amo dayon ang huna-huna sang publiko hindi mo ginaya matawgon mo ipokritong isa ka tawo subong way gahuna-huna sa kamo sila nga bagay Aksyon Alvin mo pero kung isipon mo gid may mga tao nga may enkwentro sila ya personally and then gamiton tabla riding in tandem para hindi ta maabot. Daw mo na blang ang sistema Aksyon Alvin. Correct, Aksyon Bryan. Depende ni karon Aksyon Bryan, no? Basi buwas nga daw may pinaka-latest investigation pa ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1. Kagina pila lang ka oras gikan sa pag-report daton sa sining natabo diri kay Hilyanga Aksyon Bryan. Sus naglupok man ang balita dito naman sa area sa likod sang West Negros sa dalan sang Malaspina, Barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod alas 8:20 ng takda kay sang kaaga ang isa by basta operation sa idalom sang Regional Drug Enforcement Unit kaya nagresulta sa isa ka armed encounter. Kayo na sang aga sa tunga sang RDEU kag sa mag-live-in partner sa diin natabo sang nasilingta na ang inyong insidente sa dalan sang Malaspina sa diin ang mag-live-in partner diri nga napilasan una kagang isa diri babae na patay base ni sa confirmation Aksyon Bryan ni Police Lieutenant Glenn Suliman sa diin ang suspect diri kilala kanday Cyber Luis Rosales alias Boss kag Hilda Trujillo lunsay residente Aksyon Bryan sang Barangay Bata diri sa siyudad sa Bacolod. Sa una diri nga report ang ining mag-live-in partner una gatiner sa Barangay Banago pat sa ulihi Aksyon Bryan base sa record nga nakuha sa mga kapulisan nga ini siya ang nagatiner sa area sang Barangay Bata. Take note Aksyon Bryan sa pagpangusisa pagid sang mga kapulisan diri nahibaluan man nga ining mag-live-in partner 2017 ang may kaso man
sa angot sa illegal nga droga na record kag nabalhag sa police station number 7. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Glenn Soliman, ang team leader mismo sa RDEU, ginakabig ang ining mag-live-in partner nga high value individual kag miyembro Aksyon na Bryan sang Divina Gracia Group nga nakabase sa syudad sa Silay sa diin ginpahayag man diri ni Soliman nga paagi sa communication sang ila sining nga hanay diri sa mag-live-in partner na hisayran nga umalin pa kagabi kag kay na sang aga na hisugtan nga makitanay ang ining duha sa area sa likod mismo sang West Negros sa diin pilagid lamang ka metro ang diferensya ang distansya gikan sa lugar sang incident action Bryan. Una diri nga nagdaho action na Bryan ang ining suspect or rather ining si Cyber sang illegal nga droga. Actually, 4 ka bulto sang suspected Cebu. Ang ginaho diri sa isa ka miyembro sang RDEU o kung police posture buyer nga nagpakilala o kung nagpakuno-kuno nga posture buyer. Pero gindaho ang ining 44,500 pesos ang muni siya ang silbing buy bust money and diri na natukiban o kung posible haong o kung sa paglantaw sa mga kapulisan daw nakita nila daw pulis ang ila sing baligyan that is why nagdali-dali lakat ang mga ining mag-live-in partner pero sa initial diri nga pagpahayag man ni Soliman nga una sila nga ginpalukpan ang mga kapulisan rason nga nag-retaliate samtang nagapalagyo ang ini mag-live-in partner sakay sa ila sining salakyan nga Isuzu Fuego and timing man Aksyon na Bryan maisa dito ka truck nga bag-o gid lamang nga nakaparking sa kilid abi sang gym sa Guabi sang West Negros University and sa diri nga una ginpalukpan suno diri kay sa Soliman nga ginpalukpan una ang guma kag ti parak man sa lupok Aksyon na Bryan at may pila ka mga parts ang salakyan partikular ang sa likod may duha ka igo sang bala may ara man Aksyon na Bryan sa windshield 3 sa tubang na sa likod sa may passenger side may isa kag subong man diri sa area sa driver side Aksyon na Bryan pero it seems nga suno sa iya nga nagpalupok ang suno diri kay Soliman nga nagpalupok ining si Cyber pa sa halin sa iya sining nga salakyan Aksyon Bryan pagwa that is why ang itsura sang salakyan nga kung pagpalapit naton to kay kung ang bala abi sila ang gintiro ang windshield abi sa may driver side dapat pasulod just so happen pagwa ang windshield sa pagpati man sa mga kapulisan nga dira nagaginpalukpan sila now nakuha diri sa sulod sang salakyan nga Fuego Aksyon na Bryan base man sa pagpangusisa no kag investigasyon sa scene of the crime operatives ang duha ka agogo type nga plastic sachet sang suspected Cebu duha diri Aksyon na Bryan kag ining 52 pa ka plastic sachet sang suspected Cebu plus isa ka caliber 45 may ara man nakuha sa sulod ining 6 ka empty shell sang ginasuspitsuhan o kun rather 6 ka empty shell sang caliber 45 Aksyon na Bryan now isa pa diri Aksyon na Bryan nga nakuha sa mga kapulisan ang iban pa nga mga paraphernalia kag iban pa sa diin kung sumahon suno diri kay Police Lieutenant Soliman nga nagdangat tanan sa 380 grams na sang suspected Cebu ang ila sini nga na-recover and that is equivalent to 2.5 million pesos. Kagina nagpatigayon man sa news ko na press conference ang katapo sang RDEU nga ginpangunahan man ni Police Lieutenant Soliman kag Ari Aksyon na Bryan ang portion sang news and press conference nga ginpatigayon kay na sang aga. More or less mga more than 2 million worth more or less.
Na-mention mo sir connected sa massacre dito sa Tangog ang na-mention nga alias Bro. Boss. Same ni siya si alias Bro. Bro alias boss, amo na ang iyang pakilala. Okay. Sir, klaruhon ko lang, sir. Ini-bypass the operation that leads to armed encounter? Yes sir, yes sir. Oo. Anong kasada, sir? Ang mga kamusta sa mga ining subject? May initial information kita pero i-plastar tapan ako na i-verify dagit sa doktor lang nang maka-declare kung ano ang status ang aton nga suspect. Pero may initial information kita nga DOA ang babae din ang lalaki ara sa emergency room. Yes, to mention the name. Amo to kagina no, nambalta na si ay lang. So, i-check ko ang complete name nila. Elda Rogelio. Kag Saber Rosales. Trujillo. Tapos. Ano sila, sir, nag-live-in partner na, no? Gina-check ta pa no kung kasado sila kay siyempre hindi ta pa kaginagit makuhaan complete data considering isang iyang status la kay wounded. So paglapot sa ospital kaginag hindi ta kasulod sa emergency room. Yes. Hindi ko gid matulit no hindi ko gid mapatod kung diin ang particularly ang igo pero nakita naton pagina sang gindala sang aton nga responding patrol may igo sila sa lawas. Yes. Kaya ginag-mention mo ang party sa massacre, establish siya rin bali sa kung may ang yang link may kaangtanan ni boss or ni politics sa dimension ang suspect. Kung makita madumduman yung sir no, amo to naka-mention ng suspekto sa massacre. Then gin-develop naton naka-mention sa sang alias boss, alias bro. Nga amo na kunong supply sa iya sang illegal drugs then nagasukot siya pressure sa that time so I connect na commit niya ang krimen pero ti iya man to based sa iyang information aside sa amon nga information alin sa amon nga confidential agent in-connect na to ni in-develop as until such time nga come up kita sang isa ka so si bro Aksyon na Bryan, kabahin gila bang inisang pahayag kag Diyos press conference kayina nga ginapatigayon no sa RDEO na pamangkot ka basi mamangkot ka nga implikar ang pangalan abi sinini Cyber Rosales Aksyon na Bryan kay number 1 diri kay amni ang tawo nga ginmensionar ni Christian Tulot dito sa massacre nga natabo sa area sang Gardenville Aksyon Bryan tinalikdan nga bulan dumduman mo to nga una ginlakip niya ang pangalan sinimo sa unang statement ikaduha amuman kag sa ikatatlo ginbawi niya tanan kag ginako na ni Christian Tulos na siya ang mismo ang naghimo sa isa ka krimen sa Sinemassacre. Pero isa diri Aksyon na Bryan nga gina-mentionar kaginaman ni Police Lieutenant Suliman nga boss diri ang ginatawag diri nga boss amo si Cyber kag ining si Christian Tulot may utang kay boss o kon kay Cyber that is ay ginasukot ini Aksyon Bryan pero it doesn't necessarily mean nga may kahilabtanan sa pagpatay ining si Cyber Aksyon Bryan. That is why amuni ang ginaklaro man kung ginklaro man ni Suliman nga na diri pag mentionar sa tinaga nga boss diri naman na develop ang investigation sa mga kapulisan especially sa RDEU Aksyon Bryan. Okay, Aksyon Alvin kay na-mention mo nga una nagpalupok ang sasulod sang salakyan. Yes. Sin o sa duha ang bayi or lalaki? Diri Aksyon Bryan kay wala ni gin-mentionar ni Suliman nga posible babae o kung lalaki pero ini ay pag-idado man sa paraffin na test para sa dugang man nga investigation kung sino nagpalupok Aksyon Bryan. Pero kung lang taon man ang exit mala sang bala sang ining isusupuego which is pagwa Aksyon Bryan may ara crystal na dampe so may posibilidad sunod saya nga basis lalaki ang nagpalupok. Pero subong may ara na nakitaan nga may exit ginman sang bala from the inside sang salakyan?
Yes, action na Bryan nakitaan man ang exit sa balad at sige pamukota sa ano ni paglutang nano nga klase sa paglutang o base kamo naglutang diri igugid sa kristal sa may driver side o base ang ara tawo sa sulod nga mo mismo ang nagpalupok sinya ang granting ang tsura sa daragway man action na Bryan sang sining windshield sa may driver side pagwa abi ang buka bala sang armas or rather sang kristal nagapati nga diriman kag nakasarado abi ang kristal kag diri nagpokasyon na Bryan no. Ang pinakamayo gidaguro i-paraffin test na sila no para sa ang benefit of the doubt Aksyon Alvin now ang para benepisyo man sa pamilya sa mga nagkalaluthangan. Anong tawag sila ni suspect turn to victim? Yes, kung sa natiruhan, no? Yes, action na, Bryan. So, depende ni karon base may mga latest pagid kay ang mga informations nga nakuha man nato action na Bryan sa pinaka-latest nga investigation paagi man sa isa ka text message nga dito nahibaluan na 2017 ining duha ka mag-live-in partner o kan ining mag-live-in partner ang napriso kag may kaso nga violation sang 9165 o kun illegal nga droga dito na record sa police station number 7. Sige pabosan tani actually naka-schedule ko tani interview with Police Lieutenant Libertine Japi pero time naton medyo kulabos gid sa pinaka-update mas mayo pag buhas kay may distance pag ang mga inoras from the morning subong nga gabi sa mag-aga basi may mga additional information tonight action Alvin no. Roger that action na Bryan. So amali ang report nagikan sa kapulisan ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Okay, las 8:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat Aksyon Alvin ang imong balita dulong sa aton sang D3 investigation sang kapulisan no kay kadamo sa mga palamangkutanon pa regarding sini so huraton tabuas mas may bag-o pagid nga information man no kag mga opisyalis sa Bacolod safe patagi hapon bla sining sitwasyon subong nga sako yang linutranganay ang oras ko lagi galing nagapangilay pero hindi gid pwede nga di nato pag-endorso ining life extension vitamin tayo kon las 8:35. Pagbalik na dugay-dugay dugagan tang balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Pinky Honto Pilie, good evening Sir Bry, watching live always Pilie sang Barangay Tangob kay Dayday, Mary Ann, Kaisel, Renzi kag Fort, God bless. Kelly Jilly Mengabekson Bry, kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral kag family ko sa Barangay Pandanon DSB, kag sa nga miyembro sang EFC. Alma Bangkaya, I'm watching from Manila, gapamati, gid kami, salamat. Joseph Batayo Bonifacio, good evening, Bry, pamati, gid kami di sa Pahanukoy, salamat. Bob Esponha sa Murcia. Phoebe Achibar Islao, Action Bright, tamyaw pa lang kami di Punta Taytay. George Gargasiran, Jen Oisiser, Merly Gonzaga, good evening, Action Bright, monitor lang kami as always, stay safe, God bless. Jonathan Bernardes, good evening, Action Bright, monitor lang kami di Binalbagan Fire Station. Shout out dagali kay Cyrus Himarino, aka Tura, the Great. Ang Bureau of Fire Protection sa Binalbagan nag-monitor. Rochelle Evangelista, Hammer Blast Araman sa Taiwan. Payusan Erwin, good evening, Sumbray, monitor kami si Mos, si Tatay, gapamati gid, idol ya gid ka Erwin ya, Tagalagran Hala Carlota, daghang salamat. Si Lidonia Santilian, good evening, Son Radio, watching from Nagasila Carlota City, stay safe and God bless.
Jonalyn Fitiza Otencio. Good evening, sir. Watching Singkang Airport, kalong-kalong monitor kami ni sa nasunugan, kaluoy man. Gani. May kalayo kamo na yan, no? Homa Lumina Araman, Leog Kayaw, salamat. Leticia Pastrana, sang Barangay 5, naga-monitor gid. Pilton Lipura, thank you gid, God bless. Rosalio de los Reyes, good evening, watching live, de los Reyes family. O nabasa ko na kaina, no? Barayoga Ray, naga-monitor man sa Pandanon DSB. Araman. Noel Amar, Bray, tamyaw lang, pare ko si Boy Hiolingo, dira sa Barangay Mandalagan. Carla Mi Marcon, yung gabi Aksyon Bray, watching Talisay City, God bless. Ana Mandrigos Rob or Sugbro, sa mga nasunugan, Sir Bray. Okay, John Taylor. Ti amo itong pamangkot na kayo na. May takabalo kung sino ni si John Taylor. Oo. Pinky Hunt, nabasa ko naman kayo na. Kili Jilly, okay. Lihog Bantamyaw, si Spam, Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Alex Montesa, Sir Michael John Season, Bia Jonathan, and kay EFC President Dennis Richard Tiburuma. May lang ang pag-monitor sa program. Sige, ma-relax ko pa a while. Balik ko dugay. Las 8:38. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon ang araman si Hilda Catalogo Vicente nagamonitor sa ni Matinion dito sa Metro Manila. Halin sa kay 353 Aksyon Bry ang nag-text sa imo daw abi di lang ilawag ang number ko. Ano ilipay nyo da abi? Tiway kita ilipay, kita pinatsanay lipay ka pepe. Wala na siguro kabalogin sang trabaho sang media. Bayla da siya. Aksyon Bry, good evening. Tamiyaw ko lang maestra sang bata ko nga si Jonessa Domingo. Ang mga buot nga gwapa nga si Ma'am Arlene. Wow, salamat. Ti dugang na tong score magamot to. Andiya, lahog lang Good evening, Aksyon Bry. Tuod nga manghatag si Duterte sa mga pensioner tag 20 mil. Duwagi ko kabati sina, no? Sino naman nagpala? Pengi pa man kuton tananay, no? Aksyon, sino naman na ang sugaw-sugaw da para sa imo ang obra sa media to find a news to publish the public wherever you are, like burog-burog kamanguro. Kita mo akig siya. Hindi nyo kikundi paghilalabtan kay damo din galalapin sa akon. Aksyon Firing Line. Good evening, Aksyon Bry. Ang text dira sa imo nga kung nalipay ka mo nga may tiniruhay, basi gusto na guro nga siyang i-report. Baila na siya. Oo, kay ang kaginahambal niya to, tinalipay ka mo, kay may tiniruhay da. Siyempre, waay. Sino may minalipay nga may mga patay? Aksyon Firing Line. Mati ka lang na, Blaya. Kung doon di ka nagustuhan, ilampos, ilisuan ang radyo mo. Aksyon Firing Line. Good evening, Aksyon Bry. Naga-monitor kami sa barangay Batuan, San Enrique. Roy De Los Santos, salamat, gid. Sa nambal ko na sa inyo, mas ganaho namon nga magbalita sa mga maayong balita tanan, hindi iya kay mga malain. Aksyon Firing Line. O galing kay hindi tama na makontrol, beyond man na sang kontrol sa Aksyon Radio ang kakatabo sa palibot, ti alangan hipusan na namon. Dapat i-report gina namon kiti mandato na namon gani. Aksyon Firing Line. Di kung daw galingin, imo dulunggan kag ulo da nga di ka may kaganahan magpamati sang tiruhay nga ini. Mati ka na drama sa mga ugayong. Mati ka na sa mga binastos para for that construction deal for a change ko no. Para for a change sa imo sining palamatinan. Lantaw ka na TikTok abi, intra ka madaayod-ayod para mapuslan mong kalipayan mo. Aksyon Firing Line. Hindi na kami paghilabti, kay gahimo lang kami sang balita sa amon di ayos. Di ma-commercial ko anay na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio. Dennis Richard Tiburuma, basi luyag sabit ko sa kuratre. Sa hinigaran. Kita mo na. Hilda Catalogo Vicente, paliyog ko tamiyo agsubray sa mga utod ko sa Hacienda Palencia, La Carlota City, Nazareno at Soberon family. Salamat. Alex Montesa, Sir Bry, paliyog ko liwat patamyaw mga palangga tanga mga abyan sa pihak nga bahin sang kalibutan. Forte pagini ba? Sa kanday Ma'am Vanessa Mayo kag sis Kelly Jelly
Sa madamo gid nga salamat sa liwat, Sir Bryan. Yes, no problem. Jeddah Campus, Araman, stay safe and God bless. Thank you, gid. Kelly Jele, damo incidents today dira stay safe lang da sa tanan. God bless, Aksyon Bryan. Okay, nabasa ko ng iba na, no? Sige. Dali gid lang, no? Kasadya kay nga may gapanghilabot pa dis. Kung ang imong nahibalaan daw ka kulang-kulang man lang, di ka na blasagi ka hilabot di sa aton kay karon gusto taguro ipaagi ta sa ano ay sa tudlo sa eskwelahan. Si Gary Amerila, reporter man na siya guro. Sang una galing wala lang sa may gapamati sa iya daw, pwede man na Sir Gar. Basi frustrated di siya bla, Sir El Rey, no? Sagi sa wakal sa Facebook ya o kung anong programa, siya man ang isa nga pamati. Ano pang aton di nga obra mo sa agi kahilabot bosos are man niya mga tao. Ay nako. Tamba sa iban, hindi mo pagsapakon, hindi ako ginasapak ko na. Kay gusto ko na sila ya disiplinahon. Hindi mo pag itami-tamihon ang kaangay sa amon nga gaobra di kay wala kami nagtapos lang sa grade 1 section 11 or ano nga mga jokes da. Gin-eskwelahan ni namon niya ang gapululungko di subong Aksyon Radio ya gin-eskwelahan ni namon hindi niya basta-basta nga ginsugo lang kami na lang mga joke na ginsugo lang bakpakal pati saglanggaw pagbalik nagmidya na lainon nyo kami di kay kami gatululuon man kami ginahimo man na namon so kung may kamo ganahan lisuan ang bandera nyo da o kung lisuan ang inyong basuka da sa palamatinaan nyo wagig kami pilit sa inyo total, hindi man kabunamon man makontrol. Inyo man na iya. Hindi na niya mang hilabot Ha? Okay na. Sige, ma-relax ko na ha. Las 8:54. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag at mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
biyahe, wala sa gilid ang piligan. Padayong Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. So taman maka-aksyon ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatod Manggamila naga-monitor subong sa barangay naga sila Carlota, si Mercy kag Boy Salmorena. Esther kag Carlos de los Santos, salamat gid sa pag-monitor. Ungo guro na aksyon. Mangkot lang kami kung saan o manghatag UCT, salamat gid aksyon Bryan. Sa baka UCT depende na daw sa inyong lokalidad mo. Sino ka nga ginapakalain mong aksyon tuntok ron ma? Hindi may alam ka man guro. Si Banoy Bahande ara naga-monitor sa Takuling man ah. Sige. Bo, hindi ko na gid malambot iban nga mensahe ba? Pasensya gid pabusan ta kamo ha. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager suno na magbanwa sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason, Aksyon El Rey Dotilio sa aton sila nga IT tonight. Standby sa Aksyon with an Aksyon and Defensor man. Upod sa mga gabi, standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden nga pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Anyways, maghilibati, tabwa saga sa action hotline kag sa gabi pagid action firing line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.